Hi! Kamusta kamo tanan? Ang alam ko si Adrian, mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Wood Rain for Men and Women. Iyan ni siya ni Renier. Pwede pang lalaki, pwede pang babae, pwede para sa tanan. Kag tanan nga pahamot mo na kung tulokon. Kag, o de perform ni siya, butang balon, isa ka braso kalayo, bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis, nga tropical, nga madalom. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have mango, papaya, pineapple, cypress, tangerine, kag plum. Ang paho, matamis kag tropical nga prutas. Papaya nga matamis man kag presko nga tropical nga prutas. Pinya nga presko man kag matamis kag maaslom nga prutas. Cypress nga mala nga kahoy. Tangerine nga matamis nga citrus kag plum nga manamit nga prutas. Kag for the mid, we have agarwood, saffron, nutmeg, kag sandalwood. Ang agarwood, pampadalom. Saffron, nga matamis kag pait nga nota. Nutmeg, nga oriental nga pampakahang. Kag sandalwood, nga oriental nga kahoy. Kag for the base, we have agarwood liwat, cedar, animal notes, kag laudanum. Ang agarwood, pampadalom. Cedar nga mahamot nga kahoy, animal notes nga mga sapat, palaging lista kung ano gid, basta sapat siya kung simutan, kag laudanum nga pampadalom liwat. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may ibang pa nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa duso naman, bye-bye!